aya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 11 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mayong hapon, syudad sa Bacolod Negros sa Occidental, bilog nga Pilipinas ka bilog nga kalibutan, dagapalag na palatutunan ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Sabado, petsa 30 sa bulan sang Abril tuig 2022. Siyam na lang kadlaw ang nabilin antes ang 2022 elections. Kagaron sa aton sa ring mga kabombo, lito na kita sa aton sa ring nga mga headlines sa vote counting machines, ballot boxes ka official ballots nga gamiton sa mga kabanuhanan kag kasudaran sa Negros Occidental na panagtag na. Bacolod City Police Office nagtukod sang duha ka task group nga magabantay sa kalinong kag katawhay sang eleksyon. Botante nga mataas sa 37.5% nga body temperature magsulod sa voting center, makaboto sa gyapon apang COVID positive nga naka-isolate indi gid makaboto. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 13 minutos sa nakaligad sa taknang alas 5 sa hapon. Kagaron lito na kita sa detalye sa aton sa ring nga mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpanagtag na ang mga vote counting machines, ballot boxes kag official ballots nga gamiton sa mga kabanuhanan kag kasudaran sa Negros Occidental sa eleksyon sa Mayo 9. Sa interview sa Bombo Radio kay Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar, gi-distribute ang eleksyon paraphernalia sa Abril 26, 28 kag 29. Sa karon suno kay Salazar ang mga ballot boxes ang yara sa kustodia sang City o Municipal Treasurer's Office kag election officers. Naging matawhay naman ang deployment bangod sa bulig sa mga pulis kag mga soldado suno kay Salazar. Nagahulat pa sang advice ang PES nagikan sa Central Office o kon pila ang contingency machines para sa Negros Occidental. Kompleto naman ang official ballot santo sa numero sang registered voters. Suno kay Salazar, hindi mabukad ang box nga ginasudlan sa balotag, gani naghingyo sila sa Central Office apang o kon sarang
masiding ang ballot ID sa agud masiguro nga ang balota nga gin-deliver ang paragidban sa nasabit nga mapresento apang pending pa ang ini nga request. Base sa unang guidelines ini mabuksan ang box nga ginsudlan sa official ballots apang proactive measure ini sang PES Negros Occidental agud masiding ang box sa presensya sa iba ni mga partner agencies. Bangod hindi ini mahimo sa level sa Office of the Provincial Election Supervisor, nagahulat sa karon sa advice sa opisina ni Salazar kag ginalauman nga mapagwa ang desisyon sa masunod nga inadlaw. Ang iya nga balot IDs, no? Para mapasiguro naton nga ang mga gin-deliver gid man nga mga ballots, no, are really intended for the precincts, no, in their respective cities or municipalities, no. So pending pa na aton nga request, no, pending approval pa. Pero ti amo na, no, ginobra naton ini, mangod nga ti hindi naton pwede bukadon, no, ang box nga ginasuplan sa aton mga official ballots, no. Ang kabay sa pagpahig ni Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar. Wala sang pagbago sa numero sang election watch list areas sa probinsya sang Negros Occidental. Siyam kaadlaw antes ang eleksyon sa Mayo 9. Sa interview sang Bombo Radio kay Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar, nagsapol kahapon ang Regional Joint Security Control Center sa siyudad sang Iloilo kung sa diin naghatag sang update sa security preparation ng PNP, AFP kag Philippine Coast Guard. Suno kay Salazar, naghatag sang commitment ang nasambit nga ahensya sang gobyerno nga sila magabulig sa COMELEC sa pagpatigayon sa matawhay nga binotohoy. Wala naman sang nagdugang sa numero sang election watchlist areas kundi 18 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang yara sa EWAs kag 19 ang syudad sang Bacolod. Sa masunod nga semana, mayara naman sang pagsinapol ang Provincial JSCC agod na plastar ang final preparation sa Mayo 9. Sa ulihi nga pagsinapol sa Department of Education, ilaging pahayag nga may gamay nga problema sa pila ka lugar kaangay sang kakulang sang lighting facilities. Apang na-address naman ini sa LGUs nga nagpahayag nga ilahimuan ang tanan agud hindi madulman ang mga botante kun magabihan. May ginhatag naman nga refresher briefing sa mga poll workers nga nagikan sa DepEd. So ay Salazar, 2,906 precincts ang yara sa Negros Occidental kung sa diin may yara sang Board of Election Inspectors kag may yara sang support staff. Actually, wala isang pagbago, no, sa situation naton, especially sa listahan naton sa mga areas, no, nga gin-categorize naton under yellow, orange kag red category, no. So in the province it remains at 18, no, areas, no. Kag of course na-include dira, no, ang Bacolod City, no. So 18 plus 1 so 19 kita direkta. Ang kabayan sa pahayag ni Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar. Duha ka task group ang gitukod sa Bacolod City Police Office nga pagatutok sa kalinong kagatawhay sa syudad sa kadungan sang eleksyon sa Mayo 9. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Deputy Chief o Deputy City Director for Operations sang BCPO, ang Civil Disturbance Management ang magabantay sa canvassing area bilang anticipation sa karamuon sang crowd sa Bacolod Government Center. Samtang Special Operations Task Group naman ang tungaon sa Rapulo ka mga police stations sa syudad agud nga mangin kabahin sa response team nga magaresponde kung may gamo sa ilang area of responsibility. Ang BCPO sa Kalyada ang nagpasalig naman nga kung ipangdulong na ang election paraphernalia, sila ang maghatag sang convoy security. Sa BCP headquarters naman magamonitor man sa Kalyada kung ano na ang dalagan sang eleksyon. Primarily, ang CDM naton will take charge sang aton nga canvassing area in anticipation man sang crowd nga magadugok sa aton nga new government center. And then ang aton naman nga is OTG, bali amo ni silang aton nga mga response team, special team naton nga gintunga naton sa aton nga pulo ka station. Ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Deputy City Director for Operations sang BCPO. Samtang magluwas sa nakalive kag nagaskuling nakaboto ang tanan nga mga soldado nga nasakupan sang 3rd Infantry Division nga eligible para sa local absentee voting. So kay 3rd ID spokesperson Captain Kim Apitong, nangin maayo ang dalagan sang local absentee voting halin sang Miyerkules tubtob Biyernes. So diri giningganyo ni 3rd ID Commander Major General Benedict Arevalo ang tanan nga eligible nga
pagboto na gani nakaboto ang tanan nga yara sa kampo. Sa kabugusan 1,186 nga nakarehistro kag 7.8% lang ang wala nakaboto bangod sila ang nakalive ukon nagaschooling. Ang mga nakaboto ang direkta nga involved sa eleksyon gani naguna na sila nagboto. Sa karon nakaplastar na ang mga brigade kag batalyon samtang nagahilapit ang eleksyon kag yara naman sa assigned areas nga ginakabig election watch list areas ang iban nga puwersa. Suno kay apitong hindi maka-intervene ang Philippine Army sa ginahimo sang COMELEC samtang yara naman sa Philippine National Police kun angot sa law enforcement. Nakahanda naman ang militar suno kay apitong kun kinahanglan na nga magresponde ang mga soldado. Nagapadayo naman sa karon ng combat operations sang mga soldado sa mga lugar nga mayara sang New People's Army. Ang mga natabo naman nga engkwentro sa Southern Negros asang damlag lang ang wala sang kaangtanan sa eleksyon. Around 1,186 po yung nag-register. Meron po ma'am mga around, tinakop po yung details, pero I think mga 7 to 8% lang po hindi nakaboto kasi nag-schooling po yung iba din po ay naka-leave po. Lahat naman po na nandito ay nakapag-boto po. Ang kabayan sa pahayag ni 3rd Infantry Division spokesperson Captain Kim Apitong. Ginatag ni Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar nga makaboto sa gyapon ang mabutante nga may mataas nga body temperature kag manifest sang COVID-like symptoms sa adlaw sa eleksyon. Sa interview sa kay Salazar, sundon ang minimum health protocols sa Mayo 9. Pagsulod sa voting center pagkakuhaan na sang body temperature, ang botante kag makaproceed na ini sa normal voting process kung manubo sa 37.5 Celsius ang temperatura. Kung mataas naman o kung centigrade, kung mataas naman sa 37.5 centigrade at body temperature, dalon ang botante sa isolation polling place kag dito ini at tipanon. Kung wala nagdubo ang temperatura, suno kay Salazar ang botante magaboto sa isolation polling place kag magahatag lang sa authorization sa staff nga makuha ang iyang balota. Pabutuhon ini kag ibalik naman ang balota sa presento agod nga magulo sa vote counting machine. Panugyan ni Salazar nga magsuksok sing gid sang face mask kag magdala sang kaugalingon nga ballpen bisan hindi man inituman ka kinahanglanon. Liwat naman nga nagpanumdom si Salazar sa mga botante nga magasugod ang voting hours alas 6 ang aga kag magatakop alas 7 sang gabi. Apang mahimo nga hindi matapos sa virtual alas 7 sang gabi bangod ako madaron sa gyapon na botante nga era ini sa sulod sang voting center pagabot sa alas 7 sa gabi. So kung mataas naman sa 37.5 ang imong temperature, you will be led to a different polling place. Amo nang ginatawag nato nga isolation polling place mataas ang imong temperatura sa 37.5 o kung may mga COVID-like symptoms ka dira, basta hindi lang niya confirmed nga COVID case na makabuto ka pa. So dalon ka sa isolation polling place dito ka tipanon may mga staff ka dito. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar. Samtang ginathag sa Emergency Operations Center sang Bacolod nga hindi makaboto ang botante nga positibo sa COVID sa adlaw sang eleksyon, bangod ini ang dapat nga naka-isolate. Suno kay ang dutay na langgid ang nagpositibo sa COVID sa Bacolod kag kalabanan ng asymptomatic kag nagadangat lamang sa duha ang pinakamataas kada adlaw. Kunyara sa infectious stage ang COVID patient sa adlaw sa eleksyon, suno kay hindi ini sarang makagwa sa balay ukon sa quarantine gani hindi siya makapahanugutan nga makaboto. Aminado si nga kinamatarong man ang pagboto apang may kinamatarong man sa kabuhi kag health ang mga tawo nga mahimo ma-infect sang COVID positive. Bangod sini nang ibabaw ang right to life sang kalabanan nga tao. Suno kay hindi makakadto sa public place ang COVID positive kung dapat ini nga maga-quarantine kag hindi man madala sa quarantine facility ang pagboto. Ini ang kaangay lamang sa mga bar takers nga nagpositibo sa COVID test nga wala gin pahanugutan nga magkuha sang exam bangod hindi sila makaminggal sa iba nga examinees. Bangod sini nagpanawagan si sa mga Bacolodnon nga maghalong kag magsunod sa minimum health protocols agod hindi matapikan sang virus antes sang adlaw sang eleksyon. Kung mag-positive ka during the election day, unfortunately, Bobo Daniel, kung ara ka pa sa infectious stage, dapat nag-isolate ka so hindi ka pwede kagwa. That is the minimum protocol ina sang DOH kag sang World Health Organization. Pareho lang na gyapon nga once mag-positive ka, why gina
chance na makagawa ka kaya you're supposed to be isolating. Ang kabahin sa pahayag ni Bacolod City EOC Executive Director M. Ang. Masobra sa 3,200 ang mga corn farmers sa Western Visayas nga makabaton sa fuel subsidy sa balor nga 3,000 pesos nagikan sa Department of Agriculture bilang pian-pian sa padayon nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Sa TV sa Bobo Radio kay Day Region 6 Director Remelin Ricoter, nagapadayon sa karon ang validation sa mga corn farmers nga nagsubmiter sa application agod nga matumod kung sila ang kwalipikado. Agod nga makwalify sa fuel subsidy program ang applicant ang dapat nga nagapanag-iya sang makinarya sa pag-arado sang gintamnan sang mais o kon miyembro ini sa asosasyon nga nakabaton sang farm machineries nagikan sa DA. Sa karon ginauna sang DA ang mga nakabaton sa makinarya nagikan sa insya bangod siguro mayara ini sang papeles gani mayara sang proof of ownership. Hindi naman tanan nga miyembro sa asosasyon ang makabaton sa ayuda kundi ang kutob lamang sa nag-avail o kung nag-arkila sang makinarya bangod may record man sini ang asosasyon. Suro kay Ricoter, 3,222 ang allocation para sa corn farmers sa Western Visayas. Sa karon wala pa nakalabot sa 1,000 ang napamatudan nga kwalipikado gani nagapadayon sa karon ang validation sang team sang DA. Nagpasayod man kami sa LGU to submit. So kung sino ang nakasubmit kay siyempre 3,200 ang allocation for Region 6. So hindi man tanan maakomodar. Pero as of today, bisan nakakuan na kami identify sang 3,200 possible nga recipient, mag-validate na damo hindi qualified. Si DA Region 6 Director Remelin Ricoter. Ginathag ni DA Region 6 Director Remelin Ricoter nga hindi Department of Agriculture ang managtag sang fuel subsidy card sa mga benepisyaryo nga corn farmers. Sa interview sa Bombo Radio kay DA Region 6 Director Remelin Ricoter, ang pangalan sang validated corn farmers ang igapadala sang regional office sa central office nga amo ang magapartner sa Development Bank of the Philippines. Suno kay Ricoter, hindi DA ang mag-release ang kwarta kundi fuel discount card paagi sa ilang nga partner. So diri mahimo nga may pagbag o pa agod nga madasig ang tagtaganay kung sa diin butangan sang pondo ang ila card nga magamit naman sa masunod nga mga programa. Ang fuel discount card ang magamit lamang sa accredited fuel stations bangod hindi ini sarang ma-withdraw. Suno kay Ricoter, magahulat-ulat lang ang mga benepisyaryo bangod naghatag naman ang Commission on Elections ng exemption sa fuel subsidy program. Ang unang na-validate, ang una naman nga mahatagan. So sa DA Region 6 Director, ang unang nga batch ang mahimo nga makabaton sang ayuda sa bulan sang Mayo bangod aprubahan naman sang Central Office ang lista nga ginansumeter sang region o kon regional office. Ang listahan sa approved beneficiaries ang igapasa naman sa DBP para sa release na gid sang pondo. O ipadala pa na siya kay sa mga encoding bala kag man sa RFSA nga may reference or may code nga ihatag sa ila kag na ang bali ang sistema sini ma-download kami kwarta sa Development Bank of the Philippines. Wala sa amon yang tagalin kundi tagaan sila sa fuel discount card. Ang kabahin sa payag ukod ang dugang nga pahayag ni DA Region 6 Director Remelin Ricoter. Magaparigan sa bike 4P sa Bacolod City Police Force Multipliers Federation sa Mayo 1 kadungan sa selebrasyon sang Labor Day. Suro kay Bacolod City Police Office spokesperson Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana ginaluman nga may magaluntad nga rally sa Mayo 1 ilabi na nga ginapahalog-halog na ang mga restrictions tuoy sa COVID-19 pandemic. So kay Gabana maghiwat naman sang bike 4P sa mga force multipliers sa BCPO nga magasugod sa Bacolod Government Center kag magaagi sa Barangay Bata, Barangay Banago, Barangay San Juan Street sa Araneta, Barangay Sumag, Barangay Kabog kag Circumference Road pabalik sa New Government Center. So sa iya luyag sang mga force multipliers nga imbis nga magpagwa sang disgusto sa gobyerno, ipakita lamang o ipakita na lamang ang suporta diri kag hibaluon kung ano ang sarang nga mahimo para sa pungsod bilang isa ka pumuluyo. Sunod sa tagpamaba, hindi man apekta o kung hindi man perpekto ang gobyerno, apang bilang tao dapat timuon man sang tagsa-tagsa ang tanan, agod nga makabulig diriya. Preparado naman ang BCPO in kaso kung may magaluntad nga mga rallies. Ang atong Bacolod
Bacolod City Police Force Multipliers Federation magahiwat man sang Bike for Peace now from Bacolod NGC libot sa Bata, Banago, then sa may rekta ng Lupis San Juan Street pakadto sa DepEd, dugwa sa Araneta, diretso sa may sumaga sa may diversion road pakabog balik sa circumferential pakadto NGC. Kabayan sa pagpahayag ni BCPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Kag sa katapusan ni detalya sang balita, 150% nga nagapati si Attorney Joe Max Ortiz nga sa tion nga magdaog si presidential candidate Vice President Leni Robredo, pagwaon man sining sa pagkapriso si Senator Leila de Lima, samtang 90% naman kung si former Senator Ferdinand Bongbong Marcos ang mapilian bilang presidente. So sa political analyst, sa tion nga maglain ang political landscape kang magdaog si Robredo, pagwaon sini via pardon si Senator de Lima. Apang kung si Marcos naman ang magdaog, pagwaon man sini gihapon si de Lima, apang pinaagi sa bail o kon pagpiyansa. Pathag ni Ortiz nga himuon ini ni Marcos kung siya ang magadaog bangod sa umpisa pa lang sang campaign period, ang ginasinggitan na sa mga ini amo ang unity. Gani agod magpakita o kung mapakita ang unity, bisan pa nga kritiko ini ni Presidente Rodrigo Duterte kag kabahin sang slate, sang iya kasumpong sa politika, iya ini nga pagabuligan. Pathag ni Ortiz nga ini bangod sa ginpromisa ni Marcos ang pag-unite sa mga pumuluyo. Nagapati naman ang abogado nga may magluntad nga reconciliation sa tunga ni Marcos kag de Lima sa tion nga ini ang magadaog bangod ang senador ang wala man sa nagakontra sa administrasyon kundi mismo kay Presidente Rodrigo Duterte. Kung maliwat ang political landscape, kung magdaog si Leni Robredo, release ni si Leila de Lima. Kung magdaog naman si Bongbong Marcos, ang ako nga nakita nga scenario is, i-release ni siya on bail. Because, kung tanaw mo gid ang kampanya ni Bongbong Marcos, unity. So, the only way, para mapakita iya, mamanifestar siya, na sincero siya sa iya ginatawag na unity, bisa na mga critics ni, dapat nga i-release siya on bail, including Leila de Lima. Ang kabahin sang pahayag ni political analyst Attorney Joe Max Ortiz, sa biyak nga bahin, nagalawom si Ortiz nga hatagan sang bugat sang Korte Suprema ang recantation sang drug lord nga si Kerwin Espinosa. Ginanantaw sang abogado nga kaangay nga ginahimo nga tapalan sang mga drug lord si De Lima. Aminado naman si Ortiz nga systemic na ang diferensya sa tuman kahinay nga justice system sa pungsod. Sa karon may 15 ka court justice sa Pilipinas kung sa diin 3 diri ang appointee ni President Benigno Aquino kagang nabilin ang appointees naman ni Presidente Duterte. Bisan pa nga nagpanindugan sang patas nga paglantaw sang layihang mga justices, nagapati sa gihapon si Ortiz nga may magaluntad nga pag-updanay sa paghatag sang desisyon batok sa mga ini. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 32 minutos sa kaligid sa takna ng alas 5 sa hapon. Antes pa man kita magtakop, ato na ipanabalikan nato sa ring mga headlines sa vote counting machines, ballot boxes sa official ballots gagamiton sa mga kabanwahanan kag kasudaran sa Negros Occidental na panagtagna. COMELEC, PNP kag AFP magasapol sa masudod nga semana para sa final preparation sa election sa Mayo 9. Bacolod City Police Office nagtukod sang duha ka task force group o task group nga magabantay sa kalinong kag katawhay sang eleksyon. 7% sa mga soldado sa idalom sang third ID nga eligible sa local absentee voting wala nakaboto. Botante nga mataas sa 37.5% ang body temperature magsulod sa voting center makaboto sa gihapon, apang COVID positive ang nga naka-isolate hindi gid makaboto. Masobra 3,200 ka corn farmers sa Western Visayas makabaton sang fuel subsidy nagikan sa Department of Agriculture. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos sa kaligid sa takna ng alas 5 sa hapon. Inabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Sabado, pesa 30 katapusan nga daw sa bulan sang Abril tuig 2022. Siyam na lang kadlaw ang nabilin pag maabot ang Mayo 9 nga national and local elections. Kag sa katapusan, kami ang inyong mga tagbalita. Bombo, Glory Faith Alciario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Kag standby na kamo sa Bombo Report sa afternoon edition opo sa Bombo France Ando Burgos. Sa ato sa ring Bombo News Analysis, sigin padala sa isa sa maukod nga tagpamati sang Bombo Radio Bacolod, ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, eleksyon malapit na. Adlaw sang eleksyon nagailapit na. Mabatian na nimo ang mga isyu nga wala nimo mabatian sang una.
para lang matibuong ang ila kandidatura, ang imo personalidad mansahan nila para pagwaon nga sila lang ang makibalo magpanghimanwa. Ang ining eleksyon dili naton may baloan kung nag-alam na ang mga Pilipinohon o kung may ara pagid sang kwarta dalalon. Wala ginapaminsar nga anom naman katuig nga aton antoson. Kung ano gid man ang aton gobyerno sa palabuton, agtagsa ka kagalingon naton ang dapat basulon, kay wala gid naton ginausisa kung sino ang dapat butuhon nga magapadalagan sang renda sang aton nga nasyon. Kabay pa ang aton pangamuyo nga giyahan kita sang makako ang aton sa poder magapungko may kabalaka sa bugos nga pumuluyo. Ang ini ang pangunahuna pananawan ng ginpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadala